Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka barangay kagawad ang naging maswerte sa makaduhana ka beses nga ginapatigayon nga jolat sa kung paggabot sa mga kandidato nga nagpatas ang mga boto. Kay na, ginapatigayon ang jolats sa mga nagpatas ka mga kandidato sa 19 ka mga barangay sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Gamit ang ginrolyo nga mga papel, naggabot-gabot ang anom ka mga kagawad nga nagtay sa 3 ka mga barangay kag pati nga mga sangguniang kabataan candidates nga nakakuha sang patas nga boto sa 19 ka mga barangay makaligad sang piniliay. Ang re-electionist barangay kagawad nga si Raymond Jude Garcia sang barangay 21 daw hindi na mapahamtang samtang nagahulat sang pagdrolat sang Comelec Bacolod kung sino sa ila ni Marbith Ramirez nga iyaman ka partido ang magserbe bilang ikapito nga kagawad. Mabaton mo naman sa kaso kung ano mga resulta. Mabaton mo naman kung ano mga resulta. Why ka man doon na pressure o ako ba? Chill. Pareho nga nagkuha sang 163 ka mga boto si Garcia kag Ramirez matapos ang barangay kag SK elections. Pero matapos ang paggabot, liwat nga madinilagon si Garcia. In view of the results, Mr. Garcia Raymond Jude has ranked number 7. Congratulations. Makaduwa naman inigali ka beses nga naging madinalagon siya paagi sa drawlats sang nagpareho man ang iya nakuha nga boto sa isa ka kandidato sang 2007. Sa God's will, Diyos din ang pili. Comment ka, di ba? Hindi pa kami angit, sir. Ginbato naman ni Ramirez ang kapierdihan. Iyaman ginsiling nga antes pa man sa ginpatigayon nga drawlats, nag-concede na siya. Kasubong ni Ramirez, may pilaman ka mga kandidato sa SK nga wala man nangin mapalaron sa drawlats. Hindi naman mahimok kay yung result. So, accept na lang. Pero padayo man dyan po sa servisyo. Ang assumption nila depende na no sa aton nga declaration no pag upon filing sa ilang asose and maka-take oath sila out of office nila pwede sila maka-assume. However ang DILG na nagpagwa nga dapat mayara pa sila training nga pag-atanan. So 44 tanan ka mga SK candidates ang nagpaidalo man sa drawlats. Halos tanan sa ila, nabato na ang kapalaran sa mga ginrolyo nga papel nga ila man ginpili. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.